Kabombo nagpaandam ang Fishers Group nga pambansang lakas ng kilosang mamamalakaya ng Pilipinas o kung pamalakaya, batok sa padayon nga importasyon sang isda. Sunod sa grupo may nagwa nga report sa pagsarurot sang produksyon sang isda, apang hindi ini dapat paghimuon nga rason sa Department of Agriculture, agud nga mag-import na naman sang tonelada nga supply, bangod maapektuhan sini ang lokal nga mga manog pangisda. Ang ginatumod nga report sang grupo amo ang ginbalhag sang International Conservation Organization nga Oceania nga naganubo sang 45,000 metric tons ang mahulik nga mga isda sa Pilipinas kada tuig. Sunod naman sa pamalakaya, ginapabayan sang gobyerno ang ikaayos ng sektor sa mga manog pangisda. Ilabi na ang yara sa Municipal Fishery Subsector. Halin sang 2018, sunod sa grupo, masobra sa 200,000 metriko tonelada sang isda. Lakip na ang tambuljos ang gina-import halin sa China, sa Taiwan kag sa Vietnam. Bilang resulta sunod sa grupo, nagnubo man ang farm gate prices o kun ang presyo sa mga nahulik sang local fisher folk. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Kabombo ring exchange rate, ganbasa natin sa closing transactions ng Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP, kag Bankers Association of the Philippines sa BAP kahapon sang hapon. Magabalik ang transaksyon sa mga aga. Sa ato nga reference rate, 58 pesos and 53 centavos balos ang US dollar, 7 pesos and 48 centavos sa Hong Kong dollar, 46 pesos and 20 centavos sa Singapore dollar, 15 pesos and 58 centavos sa Saudi Real, 69 pesos and 64 centavos balos ng euro.